Abyan maya nga adlaw dira sa imo kag welcome sa gihapon sa sining aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Ako si Pastor Ipaprasakar nga sa karon pastor sa Bai City Fellowship Baptist Church kag dira sa Dumaguete ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Sugod sa Agosto 25 abyan, ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church simba sugod sa alas 3 tubtob alas 5 sa hapon kada Domingo. So amon kamo ginapay balo kamo nga mga nagasimba dira sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church sa paghangop kag sa pagdumdum nga ang panibahon sugod sa Agosto 25 magasugod na alas 3 tubtob alas 5 sa hapon. Karon sa aton nga pagpamalan